vaccine team na monitor nga kalabanan sa mga natapikan sang virus ang wala na bakunahan kag mga nakabaton sang first dose pa lang. 24 ang partial total confirmed cases ng COVID-19 ang nagdugang sa listahan sang Iloilo City Health Office alas 12 kay nasang udto. Duha ang new cases kag 22 ang local transmission. Ang local transmission ang nagabug-os sang 81.75% sang mga COVID-19 cases sa syudad subong nga bulan sang Agosto. Sa listahan sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit sang Iloilo City Health Office, halin Enero tubtob Agosto 7 sini nga tuig, nagdangat sa 243 ang mga nagkalamatay bangod sa virus. 226 o kun 93% sa mga ini ang wala na bakunahan. Ang data naton balaga pakita nga ang kalabanan gid nga napatay halin January hasta up to date ang mga unvaccinated or partially vaccinated, no. Ganidoble kayo ang lokal nga panguluhan agud mabakunahan ang target population nga 525,000. Sa subong, ginagamit na ang AstraZeneca vaccine nga ginhatag sang Lopez Group of Companies kag negosyante nga si Ricky Razon sang More Power kag International Terminal Container Services Incorporated. Naghinyo naman ang alkalde sang dugang nga supply sang bakuna sa national government. Nagpabutyag na si Mayor Treñas kag ang nagkalain-lain nga sektor nga dapat magkooperar ang tanan kag magpabakuna para sa proteksyon sang komunidad. Bakuna ang solusyon, agud manumbalik sa normal ang pagpangabuhi sa syudad. Why kita nagapamilit nga mapabakuna like City Hall for this matter gin open tanan ni bisan unvaccinated ka pwede ka di ka sulod, especially sa mga aton nga mga empleyado. But ang aton subong because ECQ kita lagan lang kita skeleton, no, except for some offices like treasurer, accounting, iban pa sa back kinanlan gid nga mag 50%. But ang ECQ naga-require nga tanan nga government offices should be under skeleton force. Sa subong nga may na-monitor nga 3 ka mga kaso sang Delta variant sa Iloilo City, padayon ang hinyo sang alkalde sa publiko nga magpabilin sa sulod sang balay kung wala sang importante nga transaksyon. Kag samtang nagahulat sang toro para sa vaccination, siguraduhon nga ginasunod ang minimum health protocol. Pareho sang pagsuksok sang face mask, face shield, paghugas sang kamot, kag pag-obserba sang physical distancing. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Registration para sa vaccination sa mga 12-17 anyos ang pagasuguran sa Iloilo City Government. Nagpabutyag na ang National Interagency Task Force nga posible suguran ang vaccination sa mga 12-17 anyos sa bulan sang Setyembre. Gani subong pa lang, naghahanda na ang lokal nga panguluhan. Ang Iloilo City Population Office ang magapatigayon sang pre-registration. Pagwa ng IATF nga end of September masugod na sila basic vaccination sa 12 and above, no? Kaya nasa meeting namon ginistoryahan na namon together with the population office naton, buligan na sugdan na pre-register ang tanan nga mga minors 12 years old and up to 17 years old para nga masulod na sa aton data ini sila nga mga minors, and kung magsiling na ang IATF nga pwede ta na ma-vaccinate with a particular brand of vaccines, then we are already ready to go. Ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga kung ano ang brands ng bakunang aprubahan sang gobyerno, amo man ina ang pagagamiton. Sa subong wala pa sang bakunang aprobado gamiton sa Pilipinas para sa 12-17 anyos. Apang sa iban nga pungsod, ang Pfizer gid lamang ang nakakuha sang emergency use authorization. Sa subong, padayon ang vaccine rollout sa Iloilo City. Sa pinakaulihing nga listahan sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Team Unit, Agosto 5 sini nga tuig,
Kapin 167,007 na ang nabakunahan sang first dose o kun 31.81%, samtang 128,576 naman ang fully vaccinated na o kun 24.49% sang total target population sang Iloilo City. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Tiglawas ang Iloilo City sa Miss Philippines Earth 2021 nga si Rosel Angela Songano madinalagon nga nakuha ang titulo ng Miss Philippines Water 2021. Welcome to Iloilo City, a city known for... Ini ang echo video sang Ilongga Beauty nga si Rosel Angela Songano. Tiglawas ang syudad sa ginpatigayon nga national pageant nga Miss Philippines Earth 2021. Sa video, makita ng katahom kag madamo nga pagbago sa Iloilo City, ilabi na ang katindo sang Iloilo River. Advokasya ni Songano nga mapadayon ang katindo sang palibot sa syudad kag maprotehera ng dunang manggad. I am Rosel Angela Songano, Miss Philippines Earth, Iloilo City. And with me is my advocacy I call HEART, Home, Earth, Art. Ganigin kalipay kag ginapabugal sang lokal nga panguluhan ang kadalagan sang 18 anyos nga si Songano bangod nakuha sini ang titulo bilang Miss Philippines Water 2021. Nagapasalamat gid ko sa tanan nga efforts ni Miss Songano for winning Miss Earth Water. I think again nagapakita nga ang ginahambal sang tanan nga ang Ilongga gwapa. Pila man sa mga awards nga nabato ni Songano, amo ang Best in Eco Video, Best in Casual Wear, kag Best in Talent Creative category. And to my fellow Ilonggos and fellow Filipinos, padayan kita sa pagbato. Thank you so much. Naibaloan nga sang tuig 2015, nagdaog bilang Miss Philippines Earth si Miss Angelia Gabrena Ong. Sang tuig 2019, nakuha naman ni Miss Nicole Piccio ang titulo bilang Miss Ecotourism. Kag sang nagligan nga tuig, nangin runner-up sa Miss Philippines Earth 2020 si Miss China Jade Chu. Madamo na nga mga Ilongga beauties ang nagapangibabaw sa patagsang beauty pageant, kag isa na si Songano diri. Divine Singh para sa Level Up Patrol.